Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko! O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, ang misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal.
iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo, aming pagsinta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason
reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City.
Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, Mga Dagway sang Paghigugma. Mayong adlaw sa inyo nga tanan, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Kamusta kamo si Father Francis Perez Liwat? Ang inyo kaupod sa aton nga programa, ang Mga Dagway sang Paghigugma. Karon ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni San Lucas, Ebanghelista. Mga muyo kita. O Ginoo nga amon Dios, imo ginpili si San Lucas nga paagi sa iya pagwalik kag mga sinulatan, imo ginpahayag ang misteryo sang imo pagigugma sa mga imol. Itugot nga ang mga nagapabugal subong mga gintuton-an ni Kristo magapadayon nga maghiliusa sa tagipusoon kakalag kag ang mga pungsod makakita sang imo kaluwasan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Lucas, Ebanghelista. Si San Lucas na tawo nga isa ka Grego kag Hentil sa Antioquia, Syria. Isa siya ka doktor, kag ginapatihan nga isa man ka ulipon. Apang hindi kinaandan sa adtong mga panahon, nga ang ulipon mangin edukado sa medisina, agud ang pamilya, makaangkon sa isa ka doktor. Suno sa tradisyon sa simbahan, si San Lucas amo ang manunulat sa ikatlong nga ebanghelyo, kag sang binuhatan sa mga apostoles. Naginsuod siya nga kaupod ni San Pablo sang Tarsos sa paglibot kag paghimo sang misyon, agud mapalapnag ang maayong balita. Si San Pablo sa iya pagbisita sa nagkalain-lain nga katilingban, nagsiling. Sa akon paglibot kag pagbisita sa tagsa ka komunidad, akon dala ang pagtamyaw sang akon mga kaupod. Gani diri sa inyo katilingban, ginakamusta kamo ni Lucas nga pinalangga nga manugbulong kag ni Dimas. Malawig ang pagpanglakato ni Pablo, kag madamong iya sumulunod sa nagkalain-lain nga komunidad. Apang sa nahuuna nga kay gayunan, didto kami nagkita ni Pablo sa Troas. Kag nagupod ako sa iya, padulong sa Macedonia, kundiin, nakita ni Pablo ang palanan-awon, kag iya nahangpan nga ang Diyos, nagpanawag sa amon sa pagdala sang maayong balita sa mga taga-Macedonia. Si Lucas ang akon nangin matutom kag tampad nga kaupod sa akon mga pag-antos kag kabudlayan sa misyon. Kag bisan sang panahon nga ako ginpreso sa Roma. Nagunong siya, kag nagpabilin sa akon luyo tubtob sa katapusan sang akon kabuhi. Si Lucas lamang ang upod ko. Si San Lucas si inspirasyon kag informasyon sa iya ebanghelyo, kag sa binuhatan sa mga apostoles. Dirigin saysay ang iya malapit nga panuaron, nahanungod kay San Pablo kag ila mga kaupod. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, dili man ginapahayag kag ginasaysay ang 6 ka mga milagro kag 18 ka mga palaanggiran nga hindi makita sa iban nga ebanghelyo. Ang iya sinulatan sa ebanghelyo nahanungod ini sa mga kubos kag katarungan sosyal. Siya man ang nag-istorya nahanungod kay Lazaro kag manggaranon nga tawo. Yara man ay pinasahi nga koneksyon sa mga babayi sa kabuhi ni Jesus. Ilabinagid ang mahal nga Birhen Maria, ang pagpatawad kag kaluoy sa Dios sa mga makasasala, importante man ini para kay Lucas. Gani sa aton pagbasa sa iya ebanghelyo, nagahatag ini sang ideya sa iya pagbinatasan, sa iya pagpalangga sa mga kubos, sa pagbukas sang ganhaan sang kinaharian sang Dios para sa tanan, pagrespeto sa mga babayi, kag iya nakita ang paglaom sa grasya kag kaluoy ni Kristo nga nagasakop sang tanan. Hintil kag Hudiyo, imol kag manggaranon, babayi kag lalaki, ang mga ginpatumbayaan kag ang mga pinasulabi. Makita man sa imahe ni San Lucas ang baka, tugod nagasimbolo ini sang sakripisyo. Ang sakripisyo ni Jesus para sa kaluwasan sang bugos nga katawhan, sang bugos nga kalibutan.
Ginpatihan man nga malawig ang pagkabuhi ni San Lucas, kag napatay siya sa edad nga 74 sa Grisya. Siya ang unang nga Kristiyano nga doktor, kag ginpadunggan sang simbahan Katoliko bilang patron sa mga doktor kag manog opera. Ang kapistahan ni San Lucas kada Oktubre 18. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Lucas, kag aton siya updan paagi sa pagpamati sa dugang nga reflections. Si San Lucas, isa siya ka manogbulong o kun isa ka doktor in profession. Kag ginapatihan nga isa man siya ka ulipon sadto kon slave. Uncommon sang iya nga panahon para sa isa ka ulipon nga mangin isa ka manogbulong kag magtuon para diri. Gani suno sa istorya sang iya kabuhi, ang iya nga mga ginikanan nagkuha sang isa ka resident physician agod nga mag-train kag magtudlo sa iya sa pagpamulong. Si San Lucas malapit nga kaupod ni San Pablo sa Tarsos, kag nangin kaupod niya sa iya nga pagpanglakaton kag mga misyon. Ang botsing kanon, close friend gid ni San Pablo si San Lucas, kag ayhan isa sang iya nga mga nakonvertir suno sa iyang kabuhi. Ginapatihan nga si San Pablo sang siya ginsakit pagkatapos nga siya nakonverter, kag ginbato siya, kasang madali na lang siya kag malapit malumos siya kun tani. Samtang nagawali siya sa Western Roman Empire, si San Lucas bangod kay siya isa ka manugbulong, kag nagaupod sa iya, ginapatihan nga si San Lucas amo ang nagatipan kag nagbulong sa iya pagkatapos nga nakonverter, siya upod sa aton Ginoo nga mangin apostol. Kag kon aton nga tan-awon sadto, suno sa kabuhi ni San Pablo nga nasaksiyan ni San Lucas, kag aton man mabasahan sa kabuhi ni San Pablo kag sa mga binuhatan sa mga apostoles. Number 1 nga persecutor sadto si San Pablo kon si Saulo, kag iya ginapangnakop kag ginapamatay ang mga Kristiyanos. Gani sa nakonverter na siya, ginasiling, posible si San Lucas amo ang nagbulong sa iya sadto nga panahon. Si San Lucas, isa gid lang kag isahanon nga hintil nga nagsulat sang balaan nga kasulatan. Siya ang nagsulat sang ikatatlo nga ebanghelyo, Acts of the Apostles o kung mga binuhatan sa mga apostoles, kag napamatud-an nga ang tanan niya nga mga sinulatan matuod gid ukon sa tinaga nga accurate. Sa ikatlo nga ebanghelyo, gin-emphasize ukon ginpaatahagid niya ang kaluoy ni Kristo sa mga makasasala, kag subong man sa mga nagaantos. Subong man ang papil sang mga kababayenan sa buluhaton o kon ministry of the church. Ilabi na gid sa kabuhi sang aton Ginoo. Pagkatapos sang konbersyon, sang iya gid nga pagkonbersyon, nag-upod siya kay Pablo, tubtob sa katapusan. Sang si San Pablo na bilanggo na, si San Pablo mismo sa iya ikaduha nga sulat kay Timoteo, chapter 4, verse 21, nagsiling siya, Luke is the only one with me. Ina ang tinaga, kaginsulat gid mismo iya ni San Pablo sa iya ikaduha nga sulat sa kay Timoteo, nga si San Pablo the only nga kaupod niya tubtob sa katapusan. Abi nyo, pagkatapos ang martyrdom ni San Pablo, nagretiro si San Lucas. Klaro nga iya nga ginsulat ang kumpleto nga hitabo sang pagtunda o kon annunciation sang anghel kay Maria. Kag masyado kaklaro ang ginsulat ni San Lucas sa iya man ebanghelyo, ang visitation o kun ang pagduaw sa mahal nga birhen sa iya pakaisa nga si Santa Elizabeth. Ginapatihan nga si San Lucas napatay sa edad nga 84 sang tuig 74 sa Grace. Si San Lucas amo ang nahauna nga Kristiyano nga doktor o kon physician, kag siya amo ang patron sa mga doctors kag mga surgeons. Mga doctors o kung mga surgeon, palangga ko nga mga manugbulong, ang inyo nga patron amo si San Lucas. Siya man amo ang patron sa mga painters o mga painters, mga artists, pintahan ninyo sang maayo
ang itsura sang aton Ginoo suno sa kabuhi ni San Lucas. Siya ang patron sa mga painters, kay siya amo ang nagpinta sang icon sang mahal nga Birhen Maria. Ang iyang relic ginaunor sa simbahan sang mga apostoles sang Constantinople. Antes ako magtakop, akon ihatag ang karakter sa mga ginsulat ni San Lucas para sa aton tanan, agod mahapos ang aton nga pag-insindi sa iya ebanghelyo. Una, the Gospel of Mercy. Palangga niya mamakasasala. Palaanggiran, the prodigal son. The second is the Gospel of Universal Salvation. Dapat tanong-dumon ginaton, gin-emphasize man ni San Lucas nga si Jesus nagpanginmatay, nagpalansang sa krus, kag napatay para sa aton tanan. Itsulat man ni San Lucas ang ebanghelyo para sa mga imol, the Gospel of the poor. Kag amuman si San Lucas sa ikaapat nagsulat sa the Gospel of Absolute Renunciation. Iyagin stress diri ang total dedication naton sa kay Christ. Dapat gid nga si Kristo ang sentro sa aton nga pagpangabuhi. Ikalima, the Gospel of Prayer and Holy Spirit. Aton gid permi panumdumon ha ang prayer life naton. Siling ni San Pablo, prayer is the weakness of God and the strength of man. Sang si Kristo nagakabuhi pa sa kalibutan, ang iya permi nga ginauna, amo ang iya nga pagpangamuyo anti sa mag-ubra, kag liwat siya nagapangamuyo sa pagpasalamat pagkatapos ini. So amin ang Gospel of Prayer and Holy Spirit. Kag ang ikaanom, the Gospel of Joy and Joy of Salvation. Ang Ebanghelyo sang kalipay, kag ang kalipay sang aton nga kaluwasan. Labing hinigog mga utod, ini si San Lucas. Ini ang isa sang apat ka mga ebanghelista. Siya nagahambal sa aton tanan, kag nagatudlo na pamatian naton ang pulong sa Dios. Si Father Francis Perez sa liwat, nagatamyaw sa inyo tanan sa maayong pagpamati, kag subongan. Nagapaalam sa inyo nga tanan, kag nagatamyaw. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo dugang nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni San Lucas, ebanghelista. Suno sa tradisyon sang simbahan, si San Lucas amo ang manunulat sa ikatlo nga ebanghelyo kag sang binuhatan sang mga apostoles. Iya ginsulat ang mga ini sa pagpasalig sa mga Kristiyano nga nagsugod na sa pagpangduha-duha sa ila pagtuo sa katapusan nga mga tinuig sang nahauna nga siglo. Sa sinulatan ni San Lucas sa iya ebanghelyo, ginalarawan diri ang Dios noon nga pag-ayo ni Jesus sa mga tawo. Ang iya pagkamaluluyon, kag masunson nga pag-abot sa mga kubos, kag handa sa pagpatawad sa mga sala. Diri man ginpakita ni San Lucas si Jesus nga masunson nagapangamuyo. Ang iya pagka mapinangamuyoon. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City, or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayuon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos.
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon gid nga pagpamati, mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo, kag maayong adlaw sa inyo tanan, ilabi na gid sa aton mga maukod nga tagpalamati, kag followers sining aton programa. Yari na kita sa ika-30 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon, kag aton man karon ginasaulog ang World Mission Sunday. Aton iupod sa aton mga pagampo ang maukod pagid nga pagpadapnag sa ebanghelyo sa tanan nga parte sang kalibutan, ilabi na gid atong mga wala panalabot sang misyon. Kag aton man iampo ang aton mga misyonero kag misyonera nga padayon nga nagahatag sang ilang mga kaugalingon lamang nga mapalapnag ang maayong balita. Sa gihapon na akon gid pagtamyaw sa aton tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, sa mga parokya kag kapilya nga sakop sang Diocese sang Kabangkalan, San Carlos kag sa bug-os nga Negros Occidental kag Oriental, dira man sa Cadiz kag Sagay, sa Iloilo kag Guimaras, sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, subong man dira sa Rojas City kag Capiz, Kalibu kag Aklan, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intentions, pagtamyaw man sa tanan nga nag-text sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Magkalipay kamo kay iya kita, ang tanan nga nagaalagad sa Ginoo magkalipay. Magdangop kamo sa Ginoo agud iya kamo buligan, pangitaan ninyo ang iya nawong sa gihapon. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, dugangi sa amon ang pagtuo, ang paglaom kag ang paghigugma, kag itugot nga matuman namon ang imo mga sugo, agud madangat namon ang imo mga ginsaad. Kinapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 18, versikulo 9, tubtob 14. Sa pila ka mga tao, nga nagakabig nga mga matarong sila, kag nagatamay isang iban, ginsaysay man ni Jesus, ining palaanggiran. May duha ka tawo nga nagkadto sa templo sa pagpangamuyo. Pariseo ang isa, kag manugsukot sang buhis ang isa pa. Ang pariseo nagtindog, kag nagpangamuyo, nahanungod sa iya kaugalingon. O Diyos, salamat kay hindi ako kaangay sing iban nga mga tawo, mga makawat, mga madaya, mga makihilawason, o kon kaangay sining manugsukot sang buhis. Nagapuasa ako sing makaduha sa isa ka semana, kag nagahatag ako sa templo sang ikanapulo sang tanan ko nga kinitaan. Apang ang manugsukot sang buhis, nagtindog sa malayo, kag indi gani magtangla sa langit. Ginapukpok niya ang iya dughan sa pagsiling. O Diyos, kaluoyi ako nga makasasala. Nagasiling ako sa inyo, ini nga tao, nagpauli nga ginpakatarong sa baylo sang isa pa, kay paubuson ang tagsa-tagsa nga nagapakataas sang iya kaugalingon, kag pataason ang nagapaubos sang iya kaugalingon. Matahom ang aton ebanghelyo sa karon nga Domingo, kagagud aton nga mahangpan sang lubos ang mensahe sini, aton pamatian kag updan si Reverend Father Jerivel Celestial, chaplain sang University of St. Lasal, Bacolod City, sa iya pagpaambit sa aton sang iya exegesis kag reflection sa ebanghelyo nga wala lang naton dugay na batian.
Maayong adlaw, Father Jerivel. Mayong aga, Sister Ninia, kag mayong aga sa inyo mga pinilangga ko nga makoturan sa atong Ginoong Kristo. Yara na kita subong sa ika-30 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon. Aton sa malantungan ang aton mga balasahon. Our first reading today was taken from the book of Sirach, chapter 35, verses 12 to 14 and 16 to 18. Asa ito ni Balaan nga ang Sirach is a collection of proverbs full of life experiences. So, practical ang iyang dating. Para mahangpaan natin makulturan ang aton nga balasahon, let us take the background nga ginahambal sa Deuteronomy chapter 16, verse 19. Naghambal, you will take no bribes, for a bribe blinds the eyes of the wise and ruins the cause of the upright. So, ambot silingon sina, ang aton nga unang balasahon naga-attack mismo sang panimuo sa mga tao nga para sa ila ngod nagabuli sa simbahan, naga-benefactor sila, arab lang pakita-kita sa iyay siga tao, sika maluwas na sila. So it bribery. Pero ginapahag man dira nga we cannot really bribe God. Kasi siya Dios. So do not try to bribe the Lord with presents. He will not accept them. So do not put your faith in wrong motivation or wrong motivated sacrifices. Sirach chapter 35 verse 11. Nagsubong nga nauna nga balasahon nagasugod sa pag-explain the reasons for God's condemnation sa mga tao nga nagabribe sa iya, so to say. Ang unang nga rason is that the Lord is a judge who is utterly impartial. So ang aton nga panimot kis ang makuturan do reward and punishment. Amo lang ato mentalidad para sa Dios ya, klaro man na niya, nga nagnatudlo niya nga he is always siding sa mga pigado, sa mga biktima sa inustisya, biktima sa pagpangpamigos, kag sa other form pa nga nagapaubos ang dignidad sang tawo. Amo na unang rason, God is impartial in giving us judgment, not in the context of reward and punishment. Ang ikaduwa nga rason, God listens to the plea of the injured party. Basta ikaw ya nalupigan, ikaw ya ginsimo-simo, so ara gid mismo ang Dios naga-suporta sa imo, nagahatag sa iya grasya. He does not ignore the prayer of the orphan and the lamentation of the widow. So dire ginapahayag makuturan nga dako gigali nga lining ang sinaang side ang ato nga Dios. Ikatatlo nga rason, their prayers will pierce the clouds and will not stop until they reach the throne of God. Simple makuturan, ini ang mga realidad, kung ikaw biktima, ikaw na budlayan, ikaw ginasilutan, ikaw mismo ang lupig, ang Dios gid mismo magabulig sa imo. Kag imo nga pangamuyo, malapos gid sang kalangitan para maglabot sa ginarian sang Dios. Amo na rason sang nga ang Dios magdasig kondinar sa mga tawo nga nagabuhat sa mga malain. Kag kondinar man sa mga tao as if nga mabayluhan nila sang kwarta ang ilang mga kalainan nga ginabuhat. And that is our first reading today. And our second reading today was taken from the second letter of St. Paul to Timothy. Kag ang aton nga balasahon subong nagapatapos na. The letter comes to an end. St. Paul is aware that the time for him to leave this world is imminent, lapit na langgid or getting near. He is on the point of being sacrificed as a libation. Ginamba sa aton nabalasahon. He does us therefore a kind of final assessment of his life. Nagasiling siya, pareho siya sang athlete nga nagpakigbato. I have fought the good fight to the end. Then I have run the race to the finish. I have kept the faith. So Paul is now old and tired, and he puts his trust in the Lord, the upright judge. He is sure also that God will give him a crown on the day that he will enter into God's kingdom. So si Pablo nagapahayag that he was a good animator who showed dedication, great love for Christ, and sound faith, tested by difficulties and persecution. Susubong amo nang kaungdan sa ato ng balasahon ang matulid nga pagsunod ni Pablo sa binubot sa proklamar sa mayong balita, kag subong man willing siya nga magbaton sang iyang katapusan nga kaimtangan to be judged sa Roma nga pag siya man pareho sa kay Kristo pagapatyon man.
That is our second reading today. And our gospel today talks about the so-called the parable of the tax collector and the Pharisees. Pero kung pamalandong ang pagin natin mga kauturan, it is more not of a parable but rather a example story, a paradigm nga nagapahayag sa tax collector kag ang Pharisee. So ang setting sa makuturan, it is a public worship. So the Pharisee and the tax collector nagkagdo sa templo sa pagpangamuyo. So public worship. So makasiling kita makuturan, ano kita? We are a tax collector or are we a Pharisee? Let us now try to know the two characters, the Pharisee. Siya, he was an upright person, an honest man. He kept the laws of God, avoided all sins, and did even more than what was required of him. Leviticus chapter 16 verse 29, nagasiling, fasting once a year. Pero sila yung mga Pharisee, ay mga Phariseo, fasted twice a week, Monday and Thursday, to atone the sins of his people and draw on them the blessings of God. Subong man, Deuteronomy chapter 14, verses 22-27, the farmer should give a portion to the priest as a tithes, 10% sa iya kinitaan. So, masaya mga crops, wheat, wine, oil, firstborn of the herd and flock, kag sa mga produkto nga mapatubas, kag mga kasapatan, ginasagod. Ang Fariseo nga iniya, faithful gid sa mga layi. That is why, makasiling kita nga, we can find no fault in this man. Wala gid kita makita nga kasalanan niya. Kaya masiling kita, are we a Pharisee? Kaya wala kasalanan, no? Perfect man, a good man. Kag subong manina, makasiling kita nga honest siya. Nga galing mo lang ng problema, boasting, nagapatikal-tikal. Sa kapiyak na bahin, ang publika naman niya, di masiling kita nga ginluwasin isang Diyos yan. Nagsinisa, the other one is justified, but the other one is condemned. Unjustified ang publikan. Ang Pharisee, condemned. Okay. Ano naman ang publikan nga ini? He was not humble and meek man. He was an experienced thief, an exploiter, or a jackal. Exploited the poor, forcing the peasants to pay heavy taxes. A person like him, if he wanted to get salvation, he was to give back all he had stolen plus 20% or fifth parts ng iya nga gingkawat. O mas nga bigyan nagulang may gingkawat sa 1 million, ibalik niya 1 million plus 20% so 200 million or mas nga 200 million. Ngay dapat ganiya nga ibalik. So para malabot niya ang kaluwasan plus magbag-o sa iya nga profession. So amon ang ginademand sa aton nga Ebanghelyo para maluwas sa kapublikan. We can find that Leviticus chapter 5 verses 20 and following. So, diri makita naton sang nagapangamuy ang duha, dolain ang ilang mga approaches. Ang Fariseo nga nagagrabe patikal. Hindi sa paresang sa kapublikan, grabe ang iya nga pagka-faithful sa layi, grabe yung sa magpalangga sa mga pagsulod sa mga commandments ng Dios, so on and so forth. So, he was a perfect man. Pero problema siya is tamaan siya katikalon. As if that he can win salvation through his merits sa iya mga premyo, sa iya mga binuhatan. Pero diriya, tanang simple nga panimot sang ini nga publikan, so nagaduko siya. Ang pagduko rin nga sign nga nahuya gisto bangan sang Dios. Kag mismo distansya, nga distansya ti kay nakasala sang dako, that is why nga para sa iya, he was so very unclean. Were not unworthy nga magupod sa iyang sigatawo. So, distansya. Kag sa magapangamuyo siya, ginapukpok niya nga dughan. Para sa Middle Eastern nga kultura, mga kauturan, ang pagpukpok sa dughan, it is a work of female. Pero kung makita natin ina ang celebration, nga nagapukpok sa dughan, it is pattern in the so-called Ashura ritual of Shiite Islam. And it is a kind of ritual nga kung sa diin, gina-reenact nila ang murder of the son-in-law of Muhammad. So, amo na makoturan. So, it is a female work. Kagtalagsa lang niya. So, diriya ang tao ya, grabe pugpok siya dughan. It is a sign of sorrow and anguish ang iya nga pagpakasala. So, gani nga nagsiling ang Diyos, this man is saved, the other is condemned. Kung ba i-retort naton ang storya makoturan, amo ini. Ang problema sa Pharisee is that he should be more humble and avoid judging others. Para malaman kita sa tubahan sa Diyos. Kadua, ang publika naman,
His repentance puts him on the right track, but he should not think that he can get away. May ara mangyapon nga mga responsibilidad nga dapat niya tubangon. He must be sorry sincerely. He must return to the poor all that he has stolen and fulfill the prescription of the law. Therefore, nag-conclude sa aton nga ebanghelyo, ang publikan, musikaw na publikan, ginluwas ng Diyos. The master do not praise the publican, nor he approve his sins. He says that he is taking the right attitude in the sight of God. He shows shows that ang iya kaluwasan namang Ginoo na lamang. So wala na, ginako na iyang sala, his misery, his interior poverty, and he needs God. He has only needing God. He is needing God so that he can win salvation. So ang salvation, nagpalapit siya gratuitously. So ang Pharisee naman niya, dapat nga baguhom niya panimuot. Went to the temple taking with him a load of good deeds, but he cannot understand nga tanan nga may nga binuhatan, cannot claim him in his salvation. But rather, ang imong pagto-expression niya, good works. Pero ang good works nga ina, it is a kind of action nga dapat nga halin man ina sa Dios nga panimot naton halin sa Dios. So we cannot really claim nga aton gid na. So ang atong kaluwasan nasandig sa kaaluwan sang Dios. Ang mga implikasyon nga makuha nato sa Ebanghelyo ang mga masunod. Una, let us be reminded from the text of Psalm chapter 51 verse 19, a broken and contrite heart the Lord will not scorn. Tag ginapahayag nga wala gid na dinay sang Ginoo, wala gid na pabayan. Ginabaton gini ang minulsulon kag matinlo nga tagipusoon nga nagapalapit sa iya. Ikaduha, God is not an accountant or a recorder. Manag-record sa ato mayong binuhatan. Because we know very well that we cannot really say, you must pay me back, my Lord and my God, sa atong binuhatan. He is not an accountant, but rather, He is giving us a lot of grace and blessings so that we can do good works, kag siya man mismo mga bagahatag sina in His own time and in His own will. Matandangin naton. Tatlo nga punto is that, nagasiling, sometimes we have this kind of conception. Lain na yung konsepto masigat na the kingdom of God is at hand. Therefore, repent. Ginambali na Mark chapter 1 verse 15. Sa mga ban nga tao, ang konsepto nila, repent and the kingdom of God will come. So ang ginarian sa ara na makoturan. Kung ara na siya, magbago ka. Not the other way around, magbago ka, di mapalapit na ginarian sa Diyos, hindi ari na daan ang ginarian sa Diyos sa aton. Therefore, ang effects na bago na itong kagalingon. And last point that we can get is that God justifies a repentant sinner. As long as we own our own fault, that we should beg God, saya kaluoy, kagrasya, agod nga kita maluwas sa mga kuturan. We need Him in our lives. We need God so that we can have the so-called salvation. We need God so that we can possess eternal life and the fullness of life that God has bestowed on us sa pagpangimatay niya sa cross. So may God grant us a good Sunday. At the same time, let us try to educate our own selves. God is always with us, doing His task sa God, continuing His blessing para maging maayo kita nga mga tao. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Jerevel sa imo pagpaathag sang mensahe sa Ebanghelyo karon nga Domingo. May God bless you sa imo mapinadayunon nga pag-upod diri sa aton programa sa tanan nga Domingo sining bulan sang Oktubre. Padayon kita sa pagpadalom sa aton pagkilala sa aton Ginoo paagi sa pagpalambo sang aton prayer life. Tagaan naton sang lugar ang aton Ginoo sa aton tagipusoon paagi sa paghatag sang oras sa iya sa pagsimba upod ang aton mga pinalangga sa kabuhi. Salamat sa inyo mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyo pagpamati. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot, nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot, nga ang amon kakulang sa paghangop,
magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ipakita sa akon ang imudanan, tuluy ako sa pagkabuhi, sa kamatuuran, kay ikaw ang nagaluwa sa akon, sa bugos nga adlaw, nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayonon nga gugma, nga ginpakita humaling pa sang una, kagang imo kaayo o Ginoo, dumdumaman ako nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. Mother, let me live. Don't take away my life. Mother, let me live. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, and born child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Let me live.
A message from the Daughters of St. Paul and this station. Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the Daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Salamat sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Ululupod naman kita sa madason nga Domingo, October 30, 2022 sa amo man gihapon nga takna kag sini nga istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang mahal nga makaako magbendisyon sa aton karon kag sa gihapon. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan.